Mga ginikanan ginareklamo ang ginaaligar anomalya sang Parents-Teachers Association sang Leganes National High School. Pagsukot sang miscellaneous fees sa mga estudyante, ginareklamo. Eksklusibo. Nakatutok si Zen Kilanta. Dala sa mga ginikanan sa mga estudyante sang Leganes National High School ang ila dokumento nga ginakwestiyon ang Parents-Teachers Association bangod sang pagsukot nila sang 750 pesos sa mga estudyante sa PTA annual contribution kag miscellaneous fee nga wala sang resolution nga ginaprubahan sang PTA directors. Apang nakapagkit sa DepEd Order No. 54/2009 nga sarang ang PTA nga makakolekta sang voluntaryo nga kontribusyon halin sa mga miyembro. Sunod ang no payment, no exam policy nga ginapatuman sang eskwelahan, kapaslawan sang buluthuan nga magsumite sang audited financial report, kag mga hindi otorisado nga pag-withdraw sang kwarta sa bangko sang PTA treasurer nga wala sang approval sang PTA president. Sunod kay Christopher nga may 3 ka kabataan nga naga-eskwela sa buluthuan, una na sini nga ginreklamo ang PTA sang tuig 2015, kag subong nakalabot na ini sa DepEd Schools Division of Iloilo. Sa diin ginareklamo nila ang former principal, PTA president, anay PTA treasurer kag auditor, kag iban pa nga mga manunudlo nga involved sa ginaaligar anomalya sa pondo sang PTA. Hindi nyo pag-sign ng clearance, clearance ng bata kung hindi siya kabayad sa PTA. Kaya ang PTA sa voluntary lang na yan. So, ang sistema nila kung hindi ka makabayad sa buong sa PTA examination, but sa end of school year, before opening of school, maka-clearance sa PTA. Kung hindi ka pag-trabaho sa PTA ang imong clearance, hindi ka kapa-enroll ang imong bata. Dugang pa sini, wala sang may mga resibo sang disbursement kag resolution nga ginaprubahan sang Board of Directors kag supporting documents nga maipresenta ang PTA sa ila. Based on the saging bayda nila nga sa Girl Scout and Boy Scout, ang number of student nga enrolled nila is 2,800. So, ang 2,800, i-times mo na siya sa 750, more or less mga 2.1 million dapat ang collection nun sa PTA. Pero gin-declare lang nila 1.3 million. So, ang bakot nagmangkot kami maupod ko, sa ninamon tidiin ang listahan sa number of student yung naging kolekta. So wala sila gipakita. Isa man sa ginakwestiyon sa mga ginikanan kung sa diin nagakadto ang koleksyon sang PTA ilabi na nga nagkuha naman sang bago nga bank account ang asosasyon. Sunod sa iban nga mga ginikanan, sakit sa bulsa ang dugang nga ginapaamot sa mga kabataan. Na hindi sila kurakot bala sa PTA. Mga bata yan eh. At siyempre kung kailangan ng mga bata, din sila kukuha. Kasi binibigyan sila ng kaya gani nag-eskwela yung mga bata para mabigyan nila ng maayos na edukasyon. Kung wala lang sila kamalamalahan na gipangbuhat, dapat explain nila once nga mag-purchase ka sang product naging bakal mo, dapat may resibo ka para kung papamangkoton ka, ara dayon. Una na nga ginpauntat sang DepEd ang koleksyon sang PTA sang Agosto sini nga tuig, apang sunod sa mga ginikanan padayon sa gihapon ang koleksyon. Ginkaduan sang news team ang school principal agud makuha ang ilabahin na tuhoy sa ginaalgar korupsyon sang eskwelahan, apang wala ini sa iya opisina. Samtang nakakandado naman ang PTA's office. Bukas naman ang One Western Visayas team sa statement sang buluthuan. Sa subong ginaimbestigahan na sang Office of Division of Legal Section sang DepEd ang mga involved nga PTA officers kag mga manunudlo. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.